Maingha po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Bubatian kami live sa FM station nga FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. May masobra sa 3,000 ka mga army kag pulis i-deploy para sa May 9 election sa Negros Occidental. Isabong, ginpaunta ni Presidente Rodrigo Duterte. Dolphins spotted sa baybayon sa San Carlos City. 23 anyos patay sa pagpangastigo sa banwa sa Pontevedra. Kag sa Good Vibes, Museo Pambata, nagabato na bisita mga kabataan nga tour guide, balik na sa pag-entertainar sa mga bisita. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipauntat ang operation sang Isabong subong nga adlaw. Sa pre-recorded nga Talk to the People sang Presidente, iyagin siling nga iyagin aprobahan ang rekomendasyon sa Department of the Interior and Local Government nga ipauntat ang Isabong o kunang online nga bulang. Dugang pa sa Presidente nga dapat mauntat na ini subong nga gabi, pero iyaman ginatugyan sa kay DILG Secretary Eduardo Anyo ang pagdesisyon kung kutob na lang san-o ang operation sini. Damlag pa nagpatigayon sang Senate hearing tuhoy sa 31 ka missing nga mga persona bangod sang Isabong. Una nga ginsiling sang Presidente nga hindi niya mapauntat ini kay may permit gikan sa PAGCOR kag binilyon nga tax ang nagakakuha sang gobyerno gikan diri. Pero kaina naglaina ang iya nga desisyon lang isa sa mga probinsya nga may operation sang Isabong. Isa man kadako nga industriya sang probinsya ang inugbulang nga mga manok. And the recommendation of Secretary Anyo is to do away with Isabong. And he cited the validation report of coming from all sources. So it's his recommendation, and I agree with it, and it is good. So Isabong will end by tonight, bukas. Sa number 9, mga Dolphins spotted sa baybayon sa San Carlos City. Sa post ang Turismo San Carlos sa ilang page, makita ang video nga kuha sa katapos sa Batay Dagat Task Force nga si Larry Descartin nga may mga dolphins nga nagasunod sa ilang pump boat samtang nagadalagan sa baybayon sa syudad malapit sa Sipaway Island. Gani ang lokal nga panguluhan na natala nga maghimo sang site assessment para may baluan kun bala sarang makapatigayon sang dolphin watching activity sa amo nga area. May mga netizens nga nag-comment nga ang pagtuhaw sang dolphin sa baybayon ang isa ka indikasyon nga matinlo ang tubig sa kadagatan sa amo nga lugar. Yan. Ito nga. Yan. Sa number 8, isa ka 26 anyos nga construction worker ang arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga rape. Gindakop sa barangay Punta Salong sa Banwa sa Manapla, 26 anyos nga si alias Nonoy. Sa records ng pulis, siya ginakabig top 4 nga most wanted person sa Himalalud Municipal Police Station. Si alias Nonoy ang ginakop gabi sang Mayo 2 sang katapos ng Victoria sa Police Station, kaupod ang Himalalud Municipal Police Station, 605th Mobile Company kag Manapla Police Station. Ang warrant of arrest gin-issue sang Enero 15 tuig 2020 sang RTC Branch 48 Bais Negros Oriental. Kag wala sang piyansa ang kaso. Sa number 7, sa Banwa sa Calatrava, isa ka barangay kagawad ginpaulanan sa bala sa mga ginapatian katapos ang New People's Army.
Maswerte nga nakaluwa sa katanagman ng 51 anyos nga kagawad sa Barangay Lagaan, Banwa sa Calatrava nga si Nelson Panugan. Matapos ginpaulanan sa bala ang iya sining salakyan sa barusang gabi. Sa investigasyon sa PNP, gikan sa balay sang iya utod ang biktima sa amuman nga barangay kag sang papauli na. Gilayon na lang nga ginpaarakan sa luthang sa mga armado nga ang salakyan kung sa diin siya nagasakay. Wala nag-agom sa pilas ang kagawad sa pagpaniro-suno sa pulis. Gindugang pa sa pulis, isa sa mga ginalantaw nila nga anggulo ang mga miyembro sa New People's Army ang sa likod sa pagpaniro. Sa number 6, 23 anyos nga lalaki patay matapos ginkastigo. Nasapwa na lang nga duguon sa dalan sa Barangay DSB sa Pontevedra sang kahapon ang 23 anyos nga si Jerry Eduardo. Sandig sa investigasyon sa PNP, ang biktima ang ginkastigo sang wala pa makilalaan nga mga persona samtang papauli ini gikan sa namatyan. Wala na matabangan pa sa ospital si Eduardo kag siya ang napatay bangod sang mga naagom nga pilas tugas sang pagkastigo. Nakapanugid pa man suno sa pulis ang biktima antes ini mabawian sang kabuhi nga siya ang gintripan lang sa mga wala pa makilalaan nga suspect kag ginkastigo. Para ng investigasyon sa Pontevedra PNP sa insidente. Sa number 5, consultation para sa mga individual nga nagabatsyag sa simptomas sa COVID-19 ang patigayuno na sa City Health Office ang Bacolod. Tungod sa pagdubo sa COVID-19 cases, temporaryo nga magabalik-anay sa City Health Office compound ang consultation para sa persona nga may COVID-19 symptoms. May isa ka COVID-19 case ang Bacolod kahapon base sa records ng DOH Region 6. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, magapabili naman ang Bacolod Respiratory Outpatient Center sa Base Center sa pagbaton sa symptomatic patients. Pero sunod sa iya, mas majutay nga personnel kag magamay na lang ang venue nga gamiton para sa Bro Center. Ang Bro Center magaserbi nga testing area para sa mga pasyente. Sa number 4, masobra sa 71% ang ginsaka sa kadamuon sang kaso sang dengue sa Negros Occidental kung ipaanggid sa tuig 2021. 278 ang dengue cases sa probinsya as of April 23. Sa kasubong at iyon sang 2021, 162 cases ang ginreport. 3 naman ang na-record na patay bangod sang dengue sa 2022. Sunod sa Provincial Health Office, ang San Carlos City ang may pinakamadamo nga kaso nga na-record karon, 32 cases. Abiso sang PHO sa mga banwa kag syudad, amo ang maid-id nga pag-monitor sa mga lugar nga may clustering of cases ug kung may masobra sa 3 ka kaso nga na-record sa 4 ka sunod-sunod nga semana. Wala pa man sa alert level ang kadamuon sang kaso sang dengue sa probinsya. Ginasulit sang PHO ang pahanumdum sa publiko nga mangin matinlo sa palibot, labi na ang paglikaw sa mga stagnant nga tubig. Sa why pata sa alert threshold, that means we are approaching alert threshold. But right now, the why pata to sa status ng alert threshold. The same sa aton epidemic threshold. And we are monitoring that. Okay. Kaya kung hindi ta ma-monitor na, that means we are not mismo din. Ang sa Banwa in Ciudad is ang aton mga 4 o'clock habit should be there. May mga area ta og clustering and municipals and cities knows where their area of clustering is. Kaya because they are the one reporting their cases sa aton. Sa number 3, wala sang drug money nga ginagamit para sa May 9 election sunod sa PIDEA. May masobra sa 6 kabilyon ka pesos nga balon sang shabu ang na-recover sa separadong anti-illegal drug operation sa PNP humalin sa nagligad nga semana. May minilyon ka pesos man nga illegal nga droga nga nakumpiskar ng Philippine Drug Enforcement Agency sa mga seaport sa probinsya sa tinalikdan nga bulan. Sunod sa kay PIDEA Region 6 Regional Director Alex Tablate, hindi pa nila mapatod kung sino ang supplier sa illegal nga droga nga masami na potos sa mga Chinese tea bag. Sa ila pagpangusisa, gikan sa Luzon ang supply sa mga nakumpiskar nga illegal nga droga. Hindi niya man masilinga ang ini mga drug money nga posible gamiton karon nga nagahilapit na ang adlaw sang piniliay. Gindugang ni Tablate nga bisan may mga nabaton sila nga mga report angot sa ginakabig nga narco-politicians, ini ang padayon pa nila nga gina-validate. For now siguro, kasi nga wala man tayong tumbok. Hindi man ako pwedeng magsalita na sabihin ko na meron na wala tayong definite na
na basis na sabihin natin. Pero hindi natin dinidiscount. Sa number 2, hindi na kinahanglan ng vaccination card o kung negative RT-PCR test result para makaboto. Ini ang ginklaro sa COMELEC sa mga bumuloto karon nga pila na lamang kaaring kag election day na. Suno kay Bacolod Acting Elections Officer Revo Sorbito, importante nakamas kag magsunod sa physical distancing sa pag-abot sa polling center santo sa pagsulundan. Ang mga magaboto nga may 37.5 degrees Celsius nga temperature sarang sa gihapon makaboto sa gin-designate naman nga isolation polling places. Pwede ang mga botante magdala sang ilang guide sa luyag nga botohon. Pahanumdum sang COMELEC, iga shades ang eksakto ang balota kag hindi mag-overvote bangod hindi ini pagbasahon sang VCM. Ehemplo, kung 12 ang kinahanglan nga konsehal, hindi dapat magsobra sa 12 ang piliun. Sa mga kandidato, May 7 ang last day sang campaign. Lasay sang aga tubtub 7 sang gabi ang botohay sa Mayo 9. 50 ang nag-abot nga contingency VCM para sa Negros Occidental kag duha sa Bacolod City. Kung tayuyon man lang ang tanan kag wala sang technical nga problema, last 12 o kung launa sang kaagahon sa Mayo 10, mahimo may trending na nga makitaan sa resulta sang eleksyon sa Bacolod City suno kay Sorbito. It falls as a responsibility sa ating mga voters na sila na lang yung maghano. I know it's gonna be crowded, it's gonna be malinihanay, so kita na lang niya maghatag obligasyon sa atong lawas nga mag-observe sa social distancing because we want to avoid, of course, after the election, sa unang ginambal nila nga may mag-search naman tayo because of this, no? So we want to avoid that. And of course, in the next few days, ma-end na nga itong campaign activities, we remind our candidates, their supporters, no, to continue, no, doing these activities peacefully lang. No? So far, we don't have any reported incidents, no, would cause us to worry or cause for concern during the elections. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ini magdubo sa 3,000 ka mga PNP personnel kag katapo sa militar ang iga-deploy sa sininga piniliay. Ginsugdan na sa militar ang ilang deployment kag paray ng adjustment suno sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Pagatutukan ang mga lugar nga mayara sang threats gikan sa rebelding NPA, ilabi na mga yara sa nabukid nga bahin. Lakip ang CAFGU, may 1,800 ka mga tropa ang kabilugan nga i-deploy sa pagpasiguro sang malidong nga piniliay. Parangin pa sa karon ng clearing operation sa militar suno sa kay Pasaporte. Samtang may tigduha naman ka mga PNP personnel ang iga-deploy sa kada voting center suno sa kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar. May 743 ka mga voting center sa probinsya, lakip na ang Bacolod City. Wala labot diri, may mga quick response force man nga naka-standby. Sa pagsinapol kay nasuno sa COMELEC, naghanda na ang tanan para sa May 9. Ang mga katapos ang Disaster Risk Reduction Management Teams ang naka-heightened alert sa eleksyon, kag ang BFP, mga-deploy man sang mga personnel. Especially affected by insurgency. That is to ensure, no, especially man ang security ka mga police naton. So I have strengthened ang mga QRF sa among ng areas na identify namon identify namon nga critical areas na kundiin man ang mga kundiining mga polling centers, especially hinter barangays ito, no, in Central Negros. Sa Good Vibes, Museo Pambata sa Sagay City liwat nga nagbukas. Mga kabataan nga tour guides balik man sa pag-entertain sa mga bisita. May report si Romeo Subaldo. 7,100 islands, and it is divided into 3 major islands, namely Luzon, Visayas, and Mindanao. 10 years old pa lang si Rexy Mermida pero kadamo na siya sang ihibalo, party sa kadagatan ilabi na sa Sagay City.
Isa siya sa mga kabataan nga tour guide sa Museo Pambata sa Old Sagay sa Sagay City. Matapos ang duha ka tuig, subong lang sila nagabaton sa mga bisita gani si Lexi, medyo ginanervyos pa. Namian ka mag-amanay, mag-tour guide? Yeah. Pero nakayan ako kesa. Nanuya ka ka? Nervous. Ha? Nervous. Kaya nervous ka? Hala lang ginervous ka nga kay daw nalabdaan ako. Wala na ako nasanay. Saan ang last mo nga nag-tour guide? 2020. 2 years ka na wala naka-guide. Kung mag-tour ka diri, ginapahibalo ka sa sining nga mga kabataan sa geography. So this is the map of Negros Island. Our island is shaped like a cup, and it is divided into two areas, Negros Occidental and Negros Oriental. Sagay City is located at the northern tip of Negros Island. Sagay Marine Reserve. The Sagay Marine Reserve is facing the 32,000 hectares Sagay Marine Protected Area, and it is one of the biggest marine in the country. Kung paano nagakaporma ang mga balas sa baybay. Do you know what is sand is for? Sand is formed when rocks broke apart and crumble into bits. Each grain of sand is a tiny piece of broken shells, lava rocks, and broken corals. Kag, parte sa nagkanalaing ng mga species ng marine wildlife. This is the manta ray. This is the largest ray and it's illegal to catch one. Rays feed on plankton. They do not have bones or the cartilage like the one in our nose and ears. Sunod sa kay Ramilin Cuenco, OIC sa Museo Pambata, tuyo sa museum nga matagaan sang ihibalo ang mga bisita, ilabi na ang mga kabataan kung paano halungan ang kadagatan. Museum is about marine environment para ma-educate ang mga tao or mga bata, especially sir, kung ano ka-importante ang dagat, kung paano ta maprotektahan ang mabuligan ang dagat nga makip siya or makalungan. Nang inasa ini sa mga destination sa mga field trips sa mga eskwelahan, nagalaom sila nga sa amat-amat nga pagbalik sa face-to-face classes, makaamat-amat naman sila padayon sa pag-edukar sa mga kabataan. Barb, ka kabata pa sa ila, nakapahangop na sila kung ano ka-importante ang baybayon, takag ini mapa-share man nila sa ibang kabataan. Grabe wing, no? Tricycad, subong kabata. Driver, subong naman kabataan. Grabe ito rin sa Sagay. Kaya ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.